Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagkalinlain nga mga sektor pati na pribado nga mga individual nagupod sa aksyon protesta kontra korupsyon sang kahapon. Ang investigasyon sa mga flood control project sa Bacolod City ang ginsugura naman subong adlaw. Yaring report. Tanan nga korap, pisohon! Tanan nga korap, pisohon! Nakapoy na ang mga pigado sagod sa mga bilyonaryo. Ini ang isa sa mga agaw atensyon nga placard sa aksyon protesta kontra korupsyon sa kahapon. Ang nagauyat sa sini nga placard, isa ka civil engineer nga si Charlene Grace Hirutin, ang top 2 sa board exams ng civil engineers ng 2021. Iya personal nga hibubunot ang insulat niya sa bit-bit niya nga placard. Based sa mga issues pa lang naguha regarding sa flood control, makita natin nakadamo sang kwarta sa gobyerno nga nagakadto hindi sa pigado, hindi sa mga bilyonaryo nga sala nga sistema, dapat unahon naton ang aton nga mga kaulupod na kailangan sa serbisyo sa gobyerno. Original ni sa Surno pero nag-represent naman para sa realidad how paglalagatan kita dari subong. Isa nun siya sa mga pribado nga individual nga nag-upod sa pagmarcha kontra korupsyon halin sa Capitol Lagoon padulong sa Bacolod Public Plaza. May mga gikan sa simbahan, nagkanilain nga sektor, mga anay opisyal sa gobyerno, gikan sa academe, progresibo nga grupo kag mga pamatanon nga nag-upod sa rally. Bisan pa nagbubu ang ulan, wala ini makapugong sa mga akig nga mga pumuluyo nga magpabutsyag sang ila hibubunot sa dalanon. Ang ila singgitan, kasuhan kag ipapreso ang mga kawatan kag ibalik ang kwarta kag gingkawat halin sa kaban sang gobyerno. Pag-abot sa replika sa Bacolod City Government Center, nagtipon ang tanan para sa isa ka programa. May mga speakers gikan sa nagkalinlain nga sektor. Isa sa ila, ang anay gobernador sa Negros Occidental nga si Rafael Lito Coscolluela. Nagbaliskad na kuno subong. Kung sang una, nagabantay sa pumuluyo ang gobyerno. Subong, ang pumuluyo na ang kinahanglan nga magbantay sa gobyerno. Isa pa ka masubo nga ginabadyag ko subong. Sa tunguna, sang ara pa ko sa gobyerno, ang amon ginahambal, ang gobyerno hindi pwede pagbabayan ang pumuluyo. Karon baliskad na. Ang pumuluyo hindi pwede pagbabayan ang gobyerno. Kay base maputo kita. Suro sa kay Father Aniceto Mau Benefice ang Juan Negros Ecumenical Council nga amo ang nag-organisa sang aksyon protesta kabahin ini sang nationwide nga Trillion March. Subong adlaw, gisugura na sa natukod nga grupo nga Council of Concerned Citizens ang pag-usisa sa mga flood control project sa Bacolod City. Ulan kag init aton ginasulay lamang handom naton nga ang pungsod Pilipinas hilway sa kinawatay. Gani ang aton pagtipon subong nagapakita sa aton pagtuo kag pagigugma sa aton pungsod Pilipinas na pinagid sa mga kabataan pamatanon para sa ilabwas damlag. Sunod sa PNP sa Negros Island Region, nangin malinong naman ang aksyon protesta sa bilog nga rehiyon kag wala sa may nagluntad nga kinagamo.